Patay ang trisikad driver nga sila Rico Emilio, 64 anyo, sa Magdalo, Banati, Iloilo sang aksidente nga nabungguan sang motorsiklo. Natabo ang aksidente sa barangay Bularan, Banati, Iloilo sa atubang sang Banati National High School. Suno kay PO3 Baterbonia sang Banati PNP sa tunga sang dalan ang biktima sang ginbungguan sang motorsiklo nga ginamaniho sang minor de edad nga si alias Jer. Giningagaw pa nga dalon sa ospital ang tigulang pero gindeklara nga dead on arrival. Luwas naman sa katalagman ang driver sang motorsiklo pati na ang iyang back rider. Nadakpan ang mag-live-in partner sa drug bypass operation sa barangay Albasan, Numancia, Aklan. Positibo nga nabaklan ang 20 anyos nga si Rolando Iganya sang barangay Navitas sang isa ka pakete sang ginapatihan marijuana. Dugang ebidensya sang illegal nga droga nakuha siya posisyon sang ginrikisa. Dala nga ginaresto ang live-in partner sini nga nagaedad sang 17 anyos. Preso sa karon sa Numancia PNP ang lalaki, samtang gin-turn over sa DSWD ang babae nga minor de edad. Apat ka mga preso sang Bay GMP Male Dormitory Annex sa barangay Handumanan, syudad sang Bacolod ang nagpositibo sa measles o Tipdas. Inaangkin kumpirmar ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office Environment and Sanitation Division. Ipaidalom sa confirmatory test sa Research for Institute of Tropical Medicine o kon RITM ang swab sample sa mga preso nga nakitaan ang sintomas sang Tipdas, lakip ng apat sa ilang nga nagpositibo. Sa karon naka-recover na ang mga preso sa masakit. Pila sa mga tikang ang ginpatigayon agud hindi maglala ang sintomas sang Tipdas sa mga preso. Kalakip na diri ang mass vaccination. Ginbutang sa isa ka lugar ang mga nagmasakit kag gindumilian ang pagbisita sa mga kabataan sa presuhan.